Sa number 3, 171 ka mga residente sa may kilid sang Ibid Creek sa Barangay Biak na Bato sa Banwa sa La Castellana ang ginpang evacuate kasunod sang paglupok sa bulkan kag pag-ulan. 171 ka pamilya nga nagapuyo sa kilid mismo o kung malapit sa Ibid Creek sa Biak na Bato sa La Castellana ang gin-evacuate bilang pagpangaman sa posible lahar kasunod sa paglupok sa bulkan kanlaon. Sunod sa kay Biak na Bato kagawad Alan Tumakin, as of 2 p.m. nagdangat sa 463 ka individuals ang mga gin-evacuate kag ini sila ang gikan sa 3 ka sityo sang Biak na Bato, Tamburong, Luhukag, Kalapnagan. Wala pa nalakip sa isip ang mga nagatiner sa guwa sang evacuation center. May pag-ulan sa La Castellana dala sang habagat. Nagpangaman ang barangay batok sa posible nga pag-awas sang Ibid Creek kag hindi man madula ang posibilidad sang lahar karon nga nagbuga ang bulkan kanlaon gani ginpakamaayo ang preemptive evacuation. Yara sila nagatiner karon sa Biak na Bato Covered Court, SK Hall kag Biak na Bato Elementary School. Ang sapa ang nagamat-amat naman tapan subong suno sa kay Tumakin. Sa tuan ay 238 ka pamilya ang nagatiner sa natungdan nga area pero may na-relocate na nga 50 ka pamilya damlag pa suno sa kagawad. Nag-iba kami kay sige pa binagyo. Sige man basi bala mag dulog ang lahar. Kag ang mga sapa nag slightly tapan man sa subong.